Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Ang amo ni kadulong sa inyo kagyari nato ng mga top stories of the day. Today's December 4, 2025, Huwebes nga adlaw. Bagyo Wilma, gina-forecast ng pag-asa nga magalabay sa Negros Domingo sang aga. Storage rooms ang palupok sa Binalbagan, nasunog. Masobra isa kagatos ka pamilya nga nagapuyo sa permanent danger zone sa Canlaon, pasayluhon para mabalik ang forest area. Apat ka mga sospek sa pag-rape sa minor de edad, arestado. Kag sa good vibes, machine nga nagapangregalo, ginpahamtang sa Robinson's Place, Bacolod. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, tatlo ka mga pawikan na na-trap sa tangkop sa Sagay City. Nakitaan sa mga mananagat kay nasang agang tatlo ka mga pawikan nga na-trap sa tangkop sa higad sang Baybay nga sakop sa barangay Tabao, Sagay City. Ang tangkop isa ka pamaagi sa pagpangisda gamit ang siod nga himo sa kawayan. Sa bulig sang tag-iya sang tangkop, mga tanod, puro kag barangay officials, isa-isa nga ginbalik ang tatlo ka mga pawikan sa baybayon. Bangod sa kadakuon sang isa ka pawikan, 5 ka tawo ang nagtuwang diri pakadto sa dagat. Suro sa mga residente, hindi ining una nga tion nga may nasampay nga pawikan sa ilang lugar. Last year may isa man ka pawikan nga ginbalik sa baybayon sa amuman nga lugar. Sa number 9, storage rooms ang isa ka balay nga may unod nga mga palupok na sunog. Naglinupok ang mga palupok nga nakatago sa storage room sa isa ka balay sa Purok Tuway, Barangay Canmoros, Banwas ng Binalbagan, Negros Occidental, pasado las 7 sang kagabi. Nagapanya po na mag-asawa nga tag-iya sang balay sang gulpi lang may nabatian sila nga nilupok. Suno sa kay Fire Officer 1 Exxon Elisorio, Fire Arson Investigator sa Binalbagan Bureau of Fire Protection, gilayon nga natap na ang sunog sa storage room kag wala na naglapta ang kalayo sa iban nga parte sang balay. Ang mga firecrackers nga nasunog, amo ang wala maubos gamit sa tinalikdan nga tuig kag gintago sa among stock room. Wala naman sa may nasamaran sa insidente. Sa karon, padayon ng investigasyon sa gintunaan sang kalayo. Abiso sang BFP sa publiko, likawan ang magtago sa mga palupok sa sulod sang balay kay delikado. Sa number 8, apat ka mga persona nga sospek sa paghimulos sang isa ka menor de edad, arestado. Ginakop sang kapulisan ang apat ka mga sospek nga wanted sa paghimulos sa menor de edad nga babae sa Sagay City. Ang duha ka mga sospek nga nagaedad 22 anyos, samtang ang duha ka iban pa nagaedad sang 18 kag 19 anyos. Tatlo sila ang nadakpan sa Barangay Baviera, samtang ang isa sa Barangay Paraiso. Ang mga sospek ang ginaligar nagbulos-bulos himulos sa biktima matapos mag-inom-inom. Ginapanaugan sa Regional Trial Court Branch 73 sang warrant of arrest ang apat ka mga sospek sa kaso nga statutory rape kag wala sang may ginrekomenda nga piyansa ang korte para sa ilang temporaryo nga kahilwayan. Sa number 7, masobra isa kagatus ka mga nagkalasunugan sa Barangay 27 sa Bacolod City. Nagbaton sang bulig pinansal kaina sang aga. Nakabaton kaina sang aga sa Bacolod City Government Center, labi ang 145 ka mga household nga nasunugan sa Barangay 27 sa Setyembre 2025 sang financial assistance sa idalom sang Emergency Housing Assistance Program sang National Housing Authority. 144 ka mga households ang totally destroyed. Ang ilang mga balay ang nakabaton sing tig 30,000 pesos, samtang isa ka household nga partially damaged ang balay, nakabaton naman sang 10,000 pesos. Sa mga sunog, masobra 200 ka pamilya ang nahalitan kag iban diri nadulaan sang mga balay. Sa sining nga aga, ang aton nga 145 beneficiaries magabaton sang for totally damaged houses, magabaton sila sang 30,000 each. For partially damaged houses, magabaton sila sang 10,000 each. Paano nyo nakuha ang stars?
For the master list of beneficiaries, sir, ga-coordinate kami sa LGU sa ilang Department of Social and Services Development. So, ang amon nga coordination sa ila is from validation up to the completion of documents, sila gid ang amon nga kapulit. Sa number 6, masobra sa 7,000 ka mga land titles ang ginpanagtag sa Department of Agrarian Reform Bukundar sa mga mangunguma kainasang aga. Ulalabot diri may masobra man sa 67.6 million pesos nga balor sang farm machinery kag support services ang gin-turnover. 1.79 billion naman ang nakondon sa agrarian debts o kung mga utang. Gipamunuan ni DAR Secretary Conrado Estrella III ang activity sa Manuel Y. Torres Memorial Coliseum and Cultural Center sa Bago City ang among aktibidad. Inigintabungan sa 4,500 ka mga agrarian reform beneficiaries gikan sa Negros Occidental, Oriental kag Siquijor. 2,242 ka mga bag-o nga certificates of land ownership award ang in-distribute kag masobra sa 5,500 naman ang mga e-titles. Sakop sini ang 5,524.42 hectares nga gin-award sa 4,788 ka mga ARVs. 15,000 naman ka mga certificates of condonation with release of mortgage ang na-issue sa 13,800 ka mga ARV sa Negros Oriental. Nakondon sini ang 1.7 billion pesos nga wala sang nabayaran nga land amortization kag interest sa idalom sang New Agrarian Emancipation Act. 71 naman ka mga Agrarian Reform Beneficiaries Organization ang nagbaton sang farm machinery, organic fertilizer kag agricultural inputs. Suno kay DAR NIR Director Lucrecia Taberna, wala nagapabilin sa land distribution ang tinutuyo sang DAR kundi pati na sa kabuhi nga mabuligan mabago. Sa number 5, sa 27 ka mga pamilya nga ginapahalin sa karon sa Mambulok Creek sa Bacolod City, 7 ang hindi qualified para masaylo sa relocation site. Ginkumpirmar sang City Administrator nga si Attorney Mark Steven Mayo nga 7 sa 27 ka mga pamalaya ang nakabaton sang notice to vacate sa Purok Balinday, Barangay 2 sa Bacolod City ang disqualified para sa relocation program. Ini bangod bag ulang na patindog ang ilang mga balay sa among nga lugar. Ginpahayag man ni Mayo nga may 18 ka mga house owners ang padayon nga nagaproseso sang ilang relocation requirements sa syudad, samtang duha naman ka mga pamilya ang nauna na nga awardees sang relocation. Dugang pa niya, hindi na madugayan kag mapahalin na ang mga nagapuyo mismo sa creek bangod hindi ini dapat himuon nga puluyan kay delikado para sa mga residente. Oktubre, sang gin-issue sang City Legal Office ang notice to vacate sa mga residente sa Purok Balinday. Is the concern also ang palabota sa BHA kay there are those nga disqualified because number one, previous awardee na sila. Magambal kita awardee, may ara na gina sila yasang ilang intended nga relocation site. No, so ang option ta dira either ibalik ta gidto sila, but again may mga complications na damo iban sila in reality na baligya na nila. So Sa number 4, nagpatukod sang pader sa creek sa Barangay Villamonte sa Bacolod City ang sa karon nagakooperar na sa LGU sang Bacolod. Handa magkooperar sa gitpatigayon nga restoration effort ang property owner nga nagpatukod sang pader sa Sulom Creek, Barangay Villamonte, Bacolod City matapos inigintagdagan sang cease and desist order. Suno kay City Administrator Attorney Mark Steven Mayo, nagpatigayon na sang conference sa syudad upod ang tag-iya kag abogado sini kag nagpadalaman ang property owner sa sulat sa syudad. Ginpahayag ni Mayo nga nagpahayag ang tag-iya nga magakooperar siya sa restoration efforts kung sa diin posible nga gub-on o kun kayuhon ang parte nga ginpatindog ang pika-pika base sa resulta sang joint inspection. Dugang pa sini, wala sang gastuhon ng city government sa restoration process. Ginpahibaluman sang tag-iya nga luyag niya magbutang sang garbage trap sa creek bilang bulig sa paglimpyo. Sa pagpadayon sang restoration efforts, ginhambal ni Mayo nga dapat masiguro nga masunod ang proper easement sa creek. Ginpatukod sa tag-iya ang pika-pika ug proteksyonan ang iya nga warehouse nga nahamtang malapit sa waterway. ma-set up siya bala daw garbage nga trap
no nga makabulig pagid para mas ma-maintain ang pag-clear sang creek dira sang waterway. Kumbaga is very concerned, in fairness to the owners, very concerned also sa epekto nga kung nag-narrow ang creek or Sa number 3, kahalitan nga natugas ang wastewater spill sang URC Bais Distillery ang nagdangat sa 182 million pesos. Samtang, pag-inspeksyonon naman ang iban pagit ng mga sentral. Gisiling ni Department of Environment and Natural Resources Regional Director Charlie Fabre nga ilan na file ang criminal complaint sa Bais Prosecutor Office angot sa pagsupak sa expanded NIPAS Act of 2018 batok sa URC Bais Distillery sa tung November 21. May pending man ang URC ng administrative complaint sa Pollution Adjudication Board nga ginaatubang kag dapat sila nga mag-comply sa ginahingyo sa ila. Suno kay Fabre, ang 182 million pesos nga ang base sa estimate sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kag iniya ang gingamit nila sa pag-file sang kaso. Wala pa diri nalakip ang extent sang damage sa iban nga mga marine resources. Suno kay Fabre, giningyo na nila ang Silliman University kag University of the Philippines kag research unit sang DNR nga magpatuman sa pagtuon kag pagpangusisa. 255,000 cubic meters ang wastewater ang report na spill sa baybayon. Tubtub sa karon, wala pa naka-operate balik ang URC Bais Distillery. Katapusan sang bulan sang Oktubre, sang report ang water spill kasunod sang pagkaguba sang dike sang Kumbuyahan. Isa sa tuyo karon sang DNR sunod sa kay Fabre sa iya report sa Regional Development Council, meeting amo nga sila ang magasapol sa mga kumpanya sa kasubong nga mga industries para mapasiguro ang ilang disaster management plans. Gasto nila. Making sure that all other centrals are Kaya i-inspect compliant. namin, para compliance, i-inspection namin sila, titingnan namin kung may makitang kailangan i-repair ka agad, dapat i-repair nila. Kasi ayaw natin nangyari sa URC. Thank you, sir. Malaking epekto sa ekonomiya eh. Walang trabaho yung mga tao, stop yung operation. So until now, we don't know kung kailan i-lift ng pub yung distillery ng URC. Sa number 2, 132 ka mga pamilya nga nagapuyo sa sulod sang 4-kilometer permanent danger zone sang Bulkan Kanlaon ang hingion nga magbiya na lamang sa lugar. Inisunod sa kay Department of Environment and Natural Resources Negros Island Region Director Charlie Fabre nga nagsiling nga kabahin ini sa tikang nga ila ginapatuman kasunod sa nagluntad nga pagbaha dala sang Bagyo Tino nga nagtuga sa pagkautas sang 98 ka kabuhi kag tuman nga kahalitan sa infrastructure kag agrikultura. Suno kay Fabre, wiyag nila nga ibalik ang lasang sa sining mga special protected zone bangod isa sa mga natukiban nila sa pagpangusisa nga sa ginpatigayon nga pagpangusisa kasunod sa pagbaha amo nga na-convert ang ini nga mga lugar sa agricultural area. Suno kay Fabre, sulatan nila anay ang mga natungdan para mapatud man kung ano ang ilang mga basehan sa pag-okupar nila sa sini nga mga lugar. Kung hindi man matigayon nga ang voluntaryo nga pagbiya sa area, mapuwersa nga mag-file sang kaso ang ilang nga talatapan. Suno sa OCD, may 47 ka pamilya sa Canlaon City ang yara sa sulod sang PDZ, kag 85 naman ang gikan sa La Castellana nga yara sa PDZ. Sa report sang DNR, ang flash flood tugas sang mabunok ka ulan, lakip na ang damlag pa paghumok sang duta dala sang pila ka mga linog kag initugas ang ginasiling illegal kag hindi initugas ang ginasiling illegal logging. Una, establish namin ang easement ng ngayon para sa hanggang saan lang sila magawa ng building. Kasi nga kung pabayaan natin magawa ng building, pag may ulan, tatamaan din sila, no? Kaya we have meet, I think last Tuesday, nag-meeting si Mayor with the personnel. So sinabi doon na i-establish natin ang easement. Pangalawa, we identified already some people within strict protection zone. So, gagawa kami ng sulat sa kanila to voluntarily vacate para hindi na magamit so for agriculture. Kasi instead of forest, kasi permanent danger zone siya, ginamit pa rin agricultural production, kaya gusto natin ibalik siya sa forest. Kaya
kausapin namin parang negotiation na voluntary magbakit sila. Pag hindi sila magbakit voluntarily, they have no option but to file a case. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw kadto na makita sa latest nga forecast ang pag-asa tuhoy sa bagyong nga Wilma, no? Subong nga hapon sa 5 PM nga weather forecast sa pag-asa. Ginasiling nga ini nga bagyo nga Wilma ang mag-aagi sa Negros alas 2 sang kaagahon sa Domingo nga adlaw, no? Kung ina earlier gin forecast nga mga 8 AM sa Sunday, subong naman nga hapon kinalantaw naman nga posible mga alas 2 pa lang sang kaagahon magalabay na ini sa isla sang Negros, no? Si Wilma again is ika 23 nga bagyo nga nagsulod sa Pilipinas sining nga 2025, isa ini ka tropical depression. Kung magsiling kita nga tropical depression, ini ang pinaka-weak nga klase nga kategory sang isa ka bagyo. Pero mahimo ini magtuga sang pagbaha kag pag-ulan kag mahimo man maka-cause sa mga minor lamang nga damages, no? Lain man niya ang magambal kita nga isa ka tropical depression, lain man ini sa mga wind signal nga ginahambal naton. Magambal kita nga wind signal nag-refer naman niya sa impact sang dala nga hangin sang bagyo sa isa ka specific nga lugar, no? For example, ang bagyo nga Wilma nga gina-expect naton magaigo sa Visayas pero nilalain ang wind signal sa kada lugar. Ari naman subong, ini naman ginatawag naton nga kada mulon sa tubig nga gina-expect naton. Subong nga adlaw gid paidalom ang nalagos sa yellow rainfall warning, no? Subong nga adlaw. Hasta ini sa buwas Friday, yellow rainfall warning kita sa gihapon, tubtub sa Sabado. Kaina earlier orange ang Friday kag Saturday. Pero subong sa bago naman nga update gikan sa pag-asa, yellow na ang rainfall warning sa bilog nga isla sang Negros humalin subong nga adlaw hasta sa Sabado. Ano po silingon sang yellow? Moderate to heavy flooding is possible to low-lying areas. Prepare for evacuation. Buot silingon, moderate to heavy ang expect naton nga pag-ulan kag ang mga lugar nga masami ginabaha, mga nanubuan nga lugar, expect naton nga mabahaan sila kun ara kita sa idalom sang yellow category. Ari naman, ginalantaw nga posible sa eastern o ang subong ang as of 2 PM ang bagyo nga Wilma ang yara na sa 595 kilometers east sang Eastern Visayas. May kabaskugon ini nga 45 kilometers per hour kag pagmadlos nga tubtob 55 kilometers per hour. Ini ang posible niya nga ruta no nga ginalantaw. Sa Eastern Visayas siya masulod. Ukon sa Caraga ang landfall ni Wilma. Biyernes sang gabi ukon Sabado sang aga. Madiretso ini tabok diri sa may Visayas. Ginapaabot ka diri sa aton sa Negros, Domingo na sang kaagahon ang iya nga landfall, no? Diri, kung nataw mo siya doon, Northern Negros na siya nga part. Pero, nothing is final until batay ganas way kinahanglan magtutok sa weather update para mabaluan ta kay nagalain-lain siya kay na diri siya gawa sa dalom subong. Ari na diri siya no sa Northern Negros. So expect naton nga by kaagahon na ya, earlier, mas early ang iya pagsulod diri sa isla sang Negros. Pero tandaan, ang bagyo hindi na siya isa na kapintok, pareho sini nga pintok lang. Ang bagyo 200 kilometers ang kalaparo niya. That's why meron kita sa cone of probability nga ginalantaw, no? Malapad-lapad ang iya maapektuhan. That's why may pila na ka area sa karon diri sa Visayas, ining blue nga area, ini nga mga probinsya ang napaidalom na sa wind signal number 1. May na area sa Cebu kag sa Bohol, Northern Cebu kag sa Bohol, ginpaidalom naman sa wind signal number 1. So far, kita diri sa Negros, nagapabilin siya sa green, but silingon, wala pa kitaya sang wind signal sa gihapon diri sa Negros as of today, as of 5 PM. Gani dapat tutok lang kita sa gihapon kay as we go by the day, karon 11 PM, may bago naman nga weather forecast, pag-asa, may baluan ta kung anong changes. Kung balan na-include na kita diri sa signal number 1, no? So dapat magtutok. May pila ka mga lugar nga nagdeklarar nga wala klase. Buwas nga adlaw, Talisay, Cadiz. So far, doon muna ang dumduman ko, no, nga nag-declare na Talisay kag Cadiz nagdeklarar na nga wala sang klase. Buwas nga adlaw bantayan ta lang ang dugang nga mga announcements ang pila ka mga LGU kung ano pagid nga mga areas ang wala sang klase buwas nga adlaw. Tandaan, ang balita sa panahon hindi dapat kahadlukan, dapat may baluan para mapreparahan kay whether we like it or not, ini ang aton nga weather. Kag sa good vibes,
isa ka machine nga nagapangregalo. Nahamtang karon sa isa ka mall diri sa Bacolod City. Aton inisaksiyan sa sininga report. Hindi inipila sa fast food, pinagi sa sininga machine, pwede ka makapadala sang regalo sa ospital, transformational facility, kag foundation diri sa Negros Occidental. Mapili ka lang sang uyag mo ipadala nga regalo nga daw naga-order ka lang sa ordering kiosk. Pwede hygiene kit, comfort bedding, nutritious meal pack, milk supply, vitamins kag mga bulong, tables and chairs kag madamo sang iban pa. 50 pesos ang pinakabarato kag nagamat-amat saka ang presyo, depende sa imong masarangan. Ang pilian mo nga mga regalo, may mga benepisyaryo na. Ang kalipay ni Grense Foundation nga nagabulig sa mga kabataan sa dalan nga may maistaran. Ang Corazon Luxin Montelibano Memorial Regional Hospital kag ang USLS Bahay Pag-asa Youth Center nga isa ka facility para sa children in conflict with the law kag children at risk. Pagpili mo, bayaran mo lang sa kiosk, either cash or e-wallet, kag may magwa nga daw card, kag ini ang ihulog mo sa buho para sa donations. Kag ipalapot na nila ang imong regalo sa napili mo nga beneficiary. Ini ang ginatawag nga Light the World Giving Machines sang Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Yari ini nahamtang sa second floor sang Rob sa tubangan sang handyman. Sa bilog nga Pilipinas, ini ikaapat nga giving machine nila kag first time ini nga makalapot sa Bacolod City. Most places they only get one. But we have been doing so well in the Philippines, so we get more this year for 4. And we know this is the first time we brought this machine into Bacolod. One of the reasons is we're going to have a temple soon here in Bacolod also. So we want to help people to know about the temple and also giving the opportunity for people to prepare for Christmas time to share with others. Masami, isa lang ka machine ang napahamtang sa kada pungsod. Pero sa Pilipinas, 4 ka machines ang ginbutang kay kadamo sang luyag magpalapot sa ilang mga regalo kada Christmas season. Ini ang pamaagi sang The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints sa pagsunod sa kay Hesukristo nga amo ang kasanag sa kalibutan, pinaagi sa pagpalapnag sang kaayo. Romeo Supado para sa Digicast Negros. Shoutout anay sa itong live viewers. Subong hapon si Ma'am Maricon Gambawa Hayashi. Good evening, Sir Roming, Digicast from Japan. Si Gerardo Marquez, maing hapon, Digicast Negros Island Region. Suki niya na. Natun siya si Sir Gerardo. Si Gerald Liagono Estardo, maing hapon Digicast NIR, shoutout kay Annalyn Canto Estardo sa Milagrosa Village, Barangay Gahit, Ibi Magalona, watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Si Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros, watching from Payao, Binalbagan. Si Romel Mahilong Galio, good evening Digicast Negros. Si Gloria Bantigay, good afternoon Sir Roming. Keep safe everyone and God bless us all. Si Drusilla Hakulo, maayong gabi sa tanan nga mga Ilonggo ari ko sa Barangay Commonwealth sa Quezon City. Nagatanaw subong. Welcome sa Digicast Ma'am. Si Jocelyn Loquero, keep safe everyone. Gloria Bantigay, good afternoon Sir Roming. Watching from Pulupandan. Si Jocelyn Loquero, that's awesome. Sharing is loving, hambal ni Ma'am. Kagamuyad to ang top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong nga adlaw halong kita tanan. Tubtub sa buwas ako si Romeo Subaldo. Mayong hapon.